Lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic food preparation. Ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini. And Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas. Bombo Radio Bacolod. Paradyo Bombo. Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka bala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga palamang kutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan, apang nagakatabo. Kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo, sang kabuhi. Kagkaroon sa kasagpon sa taon matahong sa bilanon sa taon palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Kung matuod nga nang gamit sa mahika si Natasha, nagapahangop lang bala ina nga wala siya sang ikasarang nga makuha ang atensyon ni Leonardo sa normal nga pamaagi. Nga bala nga palinginon ko yung ulo ko bahin si Ayayaman. Ang ako niya nga tutukan subong kung paano ako makakuha sang dugo sang iya iloy nga si Antonia. Nga among naghatag sa amon sang sumpa. Ano? Oo, Pedro. Gusto ni Senyor Armando nga dugangan ang ihanda nga pagkaon kay maabot si Padre Silvano. Hindi ako dapat nga magpabilin diri sa mansyon. Hinari ko lang ang dumduman ang ginhambal ni Ramoncito sa akon. Chelusing, pasensya gida. Nalipat ko. Kinanglan ko galianay nga makikita kay Ramoncito.
Ay, kuhan. Pasensya gid nga hindi ako makapadayon sa pagbulig sa imo diri sa kusina, ha? Sus nga bata ka. Sobra-sobra na ganing nabulig mo sa akon. O ta sige na, maglakat ka na. Salamat, Chay. Sige ha. Amo na ko. Madali-dali ko. Ma? May nagdulog nga karway sa tupad ko. Pedro, saan ka makanto? Hindi. Si Padre Silvano. Kakaupod niyang uto ni Natasha. Daw siya nagadali kagad. Pa, nagpanaog siya sa karwahe. May kantuan ka bala, Pedro? Kuhan. Dira lang, Padre, oh. Sige, ha. Mauna na ako sa inyo. Madali lang. Ay, kinuyatan niyang butkon ko. Kung wala ka man lang isang importante nga katuan, magupod ka na lang sa amon. Basi kung hindi ka na makadungan sa amon sa pagpanyapon karon kung maglakat ka. Gusto ako? Hindi bala, Martin? Padre, kinahanglan ko na nga maglakat. Wala. Kinhugot pagid gani niyang pag-uyat sa butkon ko. May mo ba lang abuyan mo ang butkon sang amigo ko, Padre Silvano? Ba? Si Ramoncito. Ramoncito? Nakibot kinang pare. Boy na siya, Padre. Ano pa ginabuhat ninyo din ang apat? Dali na ka mo. Nahanda ng lamesa. Makauna kita. Kagustuhan kita pag-abot mo, Padre Silvano. Ikaw magpamuno sa pagpangamuyo. Ako sa pagpasalamat sa grasya nga sa duha naton sa buga gabi. Dali na, Pedro. Daw hindi ako komportable nga nagadungan ako kaon sa ila. Kag si Ramoncito. Kaina. Daw hindi ako makapati nga amo tong ginpakita niya sa pari. Ayan. Kung wala nag-abot si Don Armando, napadapatan niya sang iya kamot ang pari. Kagayan. Sa prisuhan na siya sa tinion nga ini. Nakibot gid ako nga kilalahay gali kamo ni Martin, Padre Silvano. Ako ang kura paroko sa San Ignacio. Antes ako ginsaylo diri sa inyo, Senyor Armando. Kag matutom ko nga parokyano si Martin. Ilabi na ang pamilya ni Senyora Antonia. Kag kada Domingo, wala gid sila nagakalipat sa pagsimba. Dito kami nagkilalahay. Abo bala. Mas interesante nga mahibalaan ko kung sa diin ninyo nagkuha ang manunodlo sang kamanghuran mo nga anak, senyor. Kag sigurado bala kamo nga may kwalifikasyon siya bilang manunodlo. Kag panuyo ko sa iya, daw 16 anyos lang ang iya edad. Martin? Husto man si Martin? Senyor Armando, hindi mo dapat ibutang sa alang-alang ang edukasyon sang imo anak. Kag sa kamot sang isa ka tawo, nga wala man lang sang kapasidad nga buhaton sang maayong trabaho niya. Bay, nakita kong kaakig sa nawong ni Ramoncito. Madamo na sa mga manunodlo nga nag-agi sa kay Lucia. Hindi ko na gani maisip. Kagang iban, makasiring ako nga may mataas pagatinunan. Apang wala sang bisan isa sa ila nga nakabulig sa kay Lucia.
Nakalambot siya sa edad nga 7 anyos. Nga hindi ba na gani makahibalo magbasa? Apang sa bulig kag sa pagpangabay ni Ginoong Pedro sa iya. Aba, nakahibalo na magbasa ang akon anak subong. Nahimo niya ang wala nahimo sa mga manunodlo nga una pa sa iya. Kag sa banta ko, tuma na ina nga prueba sang iya kapasidad. Hindi ba lang... Ay, salamat. Natapos gid man ang panyapon. Kag pamatyag ko, si Leonardo lang kag Natasha ang nalipay. Kag nag-enjoy sa panyapon. Ay, salamat. Nakabiya ako sa ila. Madiretso ako sa kwarto ko. Ba? May nag-uyat sa kamot ko. Sa diin ring kwarto mo. Ramoncito? Ay, ang dumdum ko kung si Padre Silvano na nag-uyat sa butkon ko. Sa diin ring kwarto mo. Sa ikadua nga kwarto Antes makaabot sa puntas ang pasilyo nga ini. Dali, dito kita. Updan ko ikaw. Magsulod ka una. Oo. Ay, salamat. Madali lang Kay sindihan kong gasera. Na, Ara, masanag na. Okay ka lang bala? Okay lang ako Hindi ako makahibalos ang buhaton ko kung wala ka nag-abot kaina. Gagwala man ako sang nahimo agud pangapinan ka kaina. Samtang gina-insulto ka sa mag-iloy. Antonia kag Martin. Kag ginatulo ka sang may kahulugan sang pare. Wala man lang ako sang ikasara nga pangapinan ng isa ka malahalon nga abyan. Nagsala ka Ramoncito. Ang bugto nga rason kung nga nalampuwasan ko ato, amo ikaw. Dako ang nabulig mo sa pagpungko mo sa tupad ko. Samtang nagakaon kita kaina. Gani, hindi ka magsiling nga wala ka sa nabulig sa akon. Isa ina ka dako nga insulto. Hindi lang sa akon, kundi labaw sa tanan, sa kaugalingon mo. Nahangpan mo bala ako? Akong dapat nga magpamagaan sang buot mo. Apa ang gwa? Ikaw ang nagalugpay sang balatyagon ko. Makadalayaw kagin matuod. Nagahibalo ako. Ba? Hinali lang nga nagtula ang iyayo ko. Kaginatulog niya ako. Wala. Kinatulog niya sang maayo ang mga bibig ko. Nakahibalo bala siya nga babae ako. O kung base kung agi siya. Kag magupahan siya sa akon. Hindi base kung halukan niya ako. Sige. Magwa na ako. Dala na ako sa gwa sang kwarto mo. Bantayan ko ikaw. Hindi ako magalin. Top-top hindi ko masiguro na makalakat na si Padre Silvano. Mga kabombo, si Most Reverend Gerardo A. Almenaza, DD, Bishop of San Carlos, sa iya Christmas message. Mga pinalangga nga tagpalamati, tumalanaw sang Bombo Radio ang Star FM Bacolod, tungod kay ang Dios nagpakatao ka nagpuyo upod sa aton, kita nahimo nga panimalay sang Dios, magululutod kay Kristo. Gani ang panghangkat sa aton nga magkabuhi kita bilang matudtuod nga magululutod. Sa panahon sang pandemya, kapigaduhon, kag subong man sang mga kalamidad katulad sang bagyo, ginahangkat kita nga ipanaksi ang aton pagka magululutod
mag-updanay kag mag-unungay kita, magbuligay kita, kay isa kita ka pamilya sang Dios. Kung mga buhi kita kasubong sini nga puno sang paghigugma, kag pagkabalaka sa isa kag isa, mangin matutuod gid nga malipayon ang aton Paskwa, kag mangin mabidungahon, mahamungayaon ang aton bag-ong tuig. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kun cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masabi ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Zone 1, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansang lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati, kaya nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluan ko na lang di kayo na nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang niya, ako ya sa sulod ng sambalay. Basta Radyo Bombo, number 1 ang Bombo Radio. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases: unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa, kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos sa Pilipinas ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom ang subong nga Paskwa, kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo!
Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Heto ang isa sa mga nanalo ng Daily Prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos, dugang jutay nga kapital sa ako negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko, ara dira, nagapamati, kag nagalantaw sa Bombo Radio. Tungang gabi na. Kag sigurado nga nagakatulog na ang tanan diri sa mansyon. Kuhaon kong akong bag. Ari, ipagwa ko diri mga gamit kagin padala sa akon. Amo ko na ining mga gamit nga gamiton ko agud nga matuman kong akon misyon diri sa panahon nga ini. Ari, bukaron kong bag. Nan, Ari ang dagom, yabi, kag 3 ka panid nga papel. Kag wala pa ako malipat sa ginhambal ni Lothar sa akon. Ang papel nga ini, amuning gamiton mo para nga hindi ka makita. Paano? Ipilit mo lang ini sa imo bayo, hindi gani sa imo lawas. Kag bingo, hindi ka na makita. Aba? Hep? May ipandam ako sa imo. Ano ina? Minuto lang ang paggamit mo sini. Ano? Oo. Gani kayuhon mo gid ang paggamit sini ha. Hindi ka mag-usik sang tion. Dapat dasigon mo ang paghulak. Tandaan ko ina. Kagang yabi naman nga ini. Makabukas ini sang bisan ano nga lock. Bay, amo bala? Magamit mo ini sa portahan,
Sa vault? Bisan diin lang, nga mahimo gagamitan sa yabi. Masarangan sini nga buksan. Maayo. Kagang dagom, ano naman ang pwede nga magamitan sini? Paano ko ini gamiton? Ang dagom nga ini, ginbutangan ko na sang mahika. Kag sinuman nga tuslukon mo sini, wala sa mabatyagan niya kung ano. Kag ang katapusan, amo ining vial nga ini. Amo ini ang pinaka-importante sa tanan. Kaginbutangan ko man ini sang mahika. May, paano ko gamiton ang gamay nga botelya nga ina? Diri mo ibutang ang tinulo sang dugo sang kung sino man nga kuhaan mo. Nga among naghatag sang sumpa sa inyo pamilya. Kagagod makasiguro ka nga husto gid ang tao nga kuhaan mo sang dugo. Ang buhaton mo lang among pagbutang sang dugo sa vial nga ini. Ang sumpa sa imo dugo ma-react sa dugo sa imo target. Kagang vial matugas ang pula nga kasanak. Paano kung sala nga tawong nakuhaan ko sang dugo? Wala sa matabo nga reaksyon. Bisan ano pa kadamo sang dugo nga ipatulo mo. Kagamoy ng paagi para malikawan mo ang pagkuha sang dugo sa sala nga tao. Isa lang kasyat ang buhaton mo. Gani hindi ka dapat na magsala. Luther, madamo gid nga salamat. Sigurado lang nga luwas ka, ha? Kag magmadinalagon. Sigurohon ko ina. Kag subong ko na nga gabi buhaton ini. Lantawon kong oras sa ginasukso ko nga rewinder. Madali na lang maglas 12 ang tungang gabi. Kuhaon ko ining isa ka papel. Kag ibutang sa akon bulsa. Ari pagid ang yabi. Kag ang vial. Ang dagom. Dire ko iniisabit sa kamiseta ko. Nan, ari na. Kag ari man ang akon flashlight. Karon, handa na ako. Magwa na ako diri sa akon kwarto. Kag tinguhaon ko nga hindi magtugas ang gahod. Agud nga hindi sila makabatsyag. Mahinay na ako sa pagsaka sa hagdanan. Pakadto sa ikaduha nga panalgan sa diin. Nahamtang ang kwarto sa mga bisita. Hindi ako mahimo ang magsala. Ang kwarto nga ina. Amo ang kwarto ni Natasha. Kag-abierto sang juta yung portahan. Kag nagasigap ang sugha. Nagabugtaw pa siya sa amo sini nga oras. Suga lang nga halin sa mga kantila ang nagahatag sang kasanag sa sulod. Mahimo ako nga makalili dira. Abera, mapalapit ako. Nan, ari na ako. Si Martin. Ari siya sa kwarto ni Natasha. Kag masamay kong kaakig si Iyanawong. Martin? Pwede bala? Buwas na nato ng balang ina. Tungang gabi na ini. Kagusto ko na nga magpahuway. May pagkakontrabida ka matuod kong kaisa, Natasha. Amo gani nga subong. Inkadtuan ko ikaw dire. Para makasiguro ako nga wala sa makabati sa aton hambalan. O kung basi gusto mo nga aksidente nga mabatian sang palamanhon mong ihambal ko sa imo? Ay,
gusto mo nga hambalan naton? Gusto ko nga maghimo kasang paagi. Agud mapahalin sa iya trabaho ang Pedro nga ato. Akig si Martin sa akon? Akig siya? Magabian sa dagarinyo sa pagtumati ang magabatahong magsukon sa itong sugilanon sa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Fast Paradyo Bombo! TTX 500. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag cash nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Son naman, Bacolod